hapon, yaring nagapanguna nga balita. 53 ka mga indibidwal nga nagbulig sa Uswag Community Kitchen ang ginkilala kag ginpasidunggan ni Mayor Jerry Treñas. Ginkilala kag ginpasidunggan sang lokal nga panguluhan ang 53 ka mga indibidwal nga naghatag sang ila serbisyo sa Uswag Community Kitchen. Ang pagpatukod sang Uswag Community Kitchen ang ginpangunahan sang mabinuligon nga tiayon ni Mayor Jerry Treñas nga si Mrs. Rosalie Treñas. Ini ang naghatag sang pagkaon sa kadaman nga mga Ilonggo sa tunga sang pandemya ilabi na sa tion sang ginpatuman ang enhanced community quarantine sa syudad. Samtang, ginpasalamatan man sang Alkalde ang 19 ka mga organisasyon nga naghatag sang ila tampad nga serbisyo sang maglabay ang bagyong Odette sa syudad. Dako ang pasalamat ni Mayor Treñas sa mga katapos sang Federation Iloilo Fire Brigade Incorporated, Public Safety and Transportation Management Office, Philippine National Police, City Disaster Risk Reduction and Management Office, Metro Iloilo Water District, Philippine Red Cross, Bureau of Fire Protection, Global Business Power, Task Force ASIS, City Social Welfare and Development Office, General Services Office, City Engineers Office, Flow Water, Philippine Coast Guard, Public Information Office, Metro Pacific Iloilo Water, City Health Office, More Electric and Power Corporation, kag ikag Volunteer and Fire Brigade. Ini nagapakita lamang nga sa tunga sa mga pagpanghangkat padayon ng pagbinuligay sa syudad sang Iloilo. Ang dugang ang mga balita, bantayan karon alas 6 sa gabi sa Labala Patrol. Ako si Divine C.